Isa ka theater company ang yari karon sa probinsya sang Negros Occidental para sa ginasaulog nga theater festival. Sa pagpunguna sa isa ka Filipino-Canadian, nagalibot sila sa pila ka mga lugar sa kalibutan agud mapasanyog ang kampanya para sa environmental protection and preservation. Aton sila nga pilalahon sa sining nga episode sang Baganihan. Ang theater isa lang sa mga performing arts nga nagalambo diri sa probinsya sang Negros Occidental. Gani paagi man sa teatro, tuyo sa pagsaulog sa 11th Curious International Theater Festival and Workshops nga mapasanyog pang kampanya para sa environmental preservation kag protection. Kabayan sang festival activities, ang Transcontinental Performance Project sang kilalang Filipino-Canadian dance choreographer nga si Alvin Erasga Tolentino nga nabase sa Vancouver, Canada. Si Alvin nga founder sang company Erasga ang may duwa na kadekada sa performing arts kag bilang environmental advocate. Nangin kabahay na sa niya productions ang pagkampanya para mapangapinan ang palibot. Sa nagalala man nga epekto sang climate change sa global warming, nangin misyon na ni Alvin nga mapasanyog pang advokasya kaupod ang teatro. We're in a very precarious time at the moment in the world with all of what's happening with the global warming. And so I wanted to create a dance that speaks to that concern, you know. And I think that artists and arts has a lot to say, you know, and they can provoke many questioning and situation and creativity for the masses, for the public. This year's festival features stage readings, lectures and workshops, film screenings, and a performance of accumulation and an opening of an installation art called Debris Forest by our international guests. Kaupod man ang pila pa ka mga artist gikan sa France, US kag Canada nagalibot ang company Erasga sa pila pa ka mga lugar sa kalibutan para mag-perform kag magganyat ang atensyon sa nagkalain-lain nga sektor sa paghimo sang tikang para sa environment. And it has been presented in France, has been presented in Canada. We were in Laos just at the end of the year 2023, and now we are here in the Philippines to present it as part of the 11th Curious Theater International Festival, and also to ride the occasion of the Philippine Arts Month. And of course, as I said earlier, the 75th anniversary of the relationship between Canada and Philippines bilateral relationship. Nangin inspirasyon ni Alvin ang kilala nga international writer kag scientist nga si Robin Cameron nga isa sa mga advocates ng ecological restoration. Reminding people, you know, that's what I feel. I think we have to keep reminding people because people forget easily, you know, they forget, you know, the things that they carry in life. You know, people use plastic, people use paper cup, people use bottled water, you know. So we need to remind them constantly, and I think seeing the arts, experiencing it also provides those opportunity for us to be reminded that we need to act and we also need to take concerns. Sa bulig man karon sang kuris, luyag ni Alvin nga madamo pa sa mga artist sa performing arts ang makahimo sang kaugalingon nga mga tikang agud maamliga ng palibot gamit ang ilang mga talento. Nagapadayon si Alvin sa paghanas man sang talento sa mga local artist paagi sa mga seminar and workshops. What do we give back to Earth? You know? Is this the way you give it And back? this is one of my way of giving back, being an artist, to create an art piece about environmental cause, and to understand that we are polluting the earth in such a tremendous way. You know, I think that our concern and earth is in a very, very tragic situation at the moment. Para man kay Alvin, enough is never enough sa kampanya para sa palibot. Amo nga handa siya nga ihalad ang iya masarangan kag talento para sa masunod nga mga henerasyon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan.
Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.